Gin-aprubahan sa sangguniang panlalawigan ang appointment ni Miss Cynthia Dario bilang bagong head sang Public Employment Service Office o Peso. Ining kasunod sang pagpadala sang sulat ni Iloilo Governor Arthur Officer Jr. sa katapos sang Provincial Board nga nagahingyo nga aprubahan ang pag-appoint sini kay Dario bilang pinuno sang nasambit nga opisina. Base sa sulat sang gobernador, si Dario ang kwalipikado sa tanan nga mga kwalifikasyon kag wala man sang diskwalifikasyon kag deserving sa posisyon. Gilayo naman nga nagpasar ang SP sang resolusyon angot sa appointment ni Dario. So, Madam Chair, for B-1-8, I move for the concurrence of appointment of Ms. Cynthia P. Dario for the provincial government as provincial government department head of the Public Employment Service Office. I so move. So moved and give second to the motion. Second, unanimously seconded. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.